DRPS2. Bukod tradisyonal nga politiko, dalan sa pagbago, Kabig Fidelisyo, prinsipyo, limpyo, progreso. Si Captain Vic Fidelisyo nagatamyaw sa tagsa ka Antikenyo kamalipayon nga Pasko kag mahamungayaon nga bagong tuig. Ang mensahe ng kadya nga Pasko ang mga kabay nga dyan kanaton ang paghigugma kag paghiliusa sa kada panimalay kag padayon sa pagpanindugan sa prinsipyo nga wara ti kaangay, mangin tampad kag limpyo kag mangin progresibo sa pagpangabuhi. Mangin sentro kadya nga Pasko ang paghandom sang panibago nga paglaom nga buhay ren naton ginahandom. Ang handom nga ra himon ni Captain Vic Fidelisyo kanaton gani kadya nga Pasko kag sa mga masunod nga tinuig sararamat taton sa pag-ugwad. Imaw ninyo si Captain Vic Fidelisyo sa mayad nga Antique. Diyan si Captain Vic Fidelisyo, prinsipyo, limpyo, progreso.